Sa number 3, duha ka mga OBO inspectors nga ginpang suspend bangod sa aligasyon nga pagpangilkil ang wala sang clearance nga pagpatigayon sang inspeksyon sulong sa ilang department head. Wala na nag-report sa trabaho kay ang duha ka mga nagserbi building inspectors nga na-assign sa Bacolod City Office of the Building Official kasunod sang ginpatuman nga 60-day preventive suspension sa ginpasaka nga kaso angot sa gross misconduct batok sa ila. Ini may kang tanan sa ginaligar pagpangilkil sa negosyante nga tagreklamo. Sunod sa kay OBO Head Engineer Isidro San, wala nag-agi sa iya ang ginhimo nga inspection sa mga building inspectors. Sa pagpangusisa sang City Legal Office, nagwa nga nangayo sang 15,000 pesos sa negosyante para mapadasig ang pagkuha niya sang clearance sa OBO para sa business permit application. Sunod sa kay City Legal Officer, Attorney Romeo Carlos Ting Jr., may CCTV video kag cellphone video ang tagreklamo sa aktual nga pagbaton sa mga building inspectors sang 5,000 pesos. Gadiritso lang na sila kung kaisa. No? Kapin pa akong request ng ilang mga abiyan, mga amigo nila. So galinakat lang ba yun sila. No? Although nga may ara gid nga napatinisar gid sa ilang schedule sa sinang time, siguro ging ulay na nala nila no, ging kadtuan na lang nila. Pero ang proper process is dapat may appointment din sila. Kung regular ang inspection, nagapadala kami sinasang notice of inspection no, para ang tagiya kabalo sa inspection nun sila. May mga ara man niya mga tagiya nga naga-request na lang gid kay wala sila napadalaan sang notice, so ginapakantuan man na naton. Pero ato sila naglakat sila nga wala ang gid kahatag sa ila sang pero kilala nila abiyan nila or